Nalubog sa baha ang madamo nga mga balay sa pila ka lugar sa Mindanao tungod sa mamulong nga pag-ulan kag malain nga panahon nga dala sang Tropical Depression Verbena. Sa El Salvador City sa Misamis Oriental, nanginhalos zero visibility tungod sa mabaskog nga ulan humalin sang aga. Nagsuspende naman sang klase sa 22 ka banwa sa Misamis Oriental, samtang sa Cagayan de Oro City ginpahamtang ang half-day suspension. Nalumos man sang mabaskog nga baha ang Butuan City nga nakaapekto sa mga puluyan kag mga pangabuhian sang mga residente. Ang baha nakalabot na sa tuhod, rason nga kinahanglan nga kayuhon sa mga residente ang ilang mga kagamitan. Sunod sa mga residente, may 8 ka balay nga nalumos, lakip ang 2 ka balay kag 1 ka tindahan nga ginpatindog sa 1 ka pamilya sa sulod sang madugay nga panahon. Naghatag na sang pauna nga bulig pareho sang bugas kag pagkaon sa mga naapektuhan. Nagakinahanglan naman ang mga evacuees sang mga banig o sleeping mats bangod na ubos gidala sang baha ang ilang mga gamit. Sunod sa mga otoridades ang Butuan City, naglapaw na sa 115 ka pamilya halin sa nagkalain-lain nga barangay ang na-evacuate tungod sa malain nga panahon nga dala sang Tropical Depression Verbena sa pila ka bahin sang Mindanao.